DYAF-CMN Bacolod, ang puso sang kamatuturan. Adsum Balita. Mga balita nga natipon halin sa mga parokya kag kapilya niya sang diocese sang Bacolod. Kag mga pangulong dinalan sa bahin sang lokal, nasyonal, kag pangkalibutanon nga mga hitabo. Adsum Balita. Diri lang sa opisyal nga waragwagan sang diocese sang Bacolod. DYAF-CMN Bacolod. 11:43 Radyo Totoo, ang kusog sang kamatuoran. Kag karon, yari ang inyong mga tagbalita. May aga tayo sa Bacolod, may aga sa tanan nato nga tagpalamati, Setyembre 2, 2020. Miyerkules nga adlaw kag ini ang Adsum Balita. Ako si Father Roy Christian Azogon. Kag ini si Julie Gonzalez. Kagyari na aton mga nagabaga nga mga balita. Adsum Balita. Diocese ng Bacolod nangagda sa mga tumulo sa paggamit sang mata sa pagtuo sa pagkakita sa matutuod nga mensahe sang Dios sa tion sang pandemya. Samtang 30 ka mga positibo kaso sang COVID-19 ang nagdugang, isa ang nagtaliwan sa syudad sang Bacolod. Paggamit sang home quarantine pass o kon HQP magasugod na sa buwas nga adlaw. Odd-even scheme sa home quarantine pass o kon HQP igapatuman sa gihapon. Bacolod City igadumilian na ang mga non-essential o kun mga leisure travels pakadto sa syudad. Border check-ups igapatuman. Masobra sa 3,000 kag 4 kagatos nga mga kaso sang COVID-19 ang dugang nga na-record sa pungsod Pilipinas. Kag para sa aton CBCP News, obispo ka mga kaparian sa Quezon nagpamatok sa proyekto nga planta sang coal. Adsum Balita. Kagkaroon para sa detalye sang aton mga balita, Diocese ng Bacolod nangagda sa mga tumulo sa paggamit sang mata sa pagtuo sa pagkakita sa matutud nga mensahe sang Dios sa tion sang pandemya. Sandig sa circular number 2020-013 nga gin-issue ni Bishop Patricio Buzon, SDB Doctor of Divinity, ginlunsar na kagapon nga adlaw ang 40 ka adlaw nga pangkatilingbanon nga pagpamalandong nga pagasaulugon sambugos nga diocese sang Bacolod sumugod sa Setyembre magatapos sa Oktubre 11 sa solemnidad sang Mahal nga Birhen sang Santo Rosario, ang sekundaryo nga Santa Patrona sang diocese. Suno kay Bishop Buzon nga ginalauman nga ang 40 kadlaw mangintion sang mapinangamuyoon nga pagpamalandong kag mabinungahon nga mga buluhaton sa tag sa parokya kag kapilya niya sang diocese. Ginalauman naman suno kay Bishop Buzon nga ang masobra sa isa ka bulan nga pagpamalando magtugas ang pagpanibag-o sang pamatasan, ini pamaagi sa adlaw-adlaw kag semanal nga pagpangamuyo, pagpuasa kag paghimo sang buluhaton sang kaluoy. Nangagdaman si Bishop Buzon sa katawan sa pagpahamtang sang tag sa kakaugalingon sa proseso sang pagpanibag-o nga nagagamit sang mata sang pagtuo agud makita ng mensahe sang Dios sa tion sang mapanghangkat kag mabudlay nga panahon sa pagsabatman sa panawagan sang Dios sa pagbalik sa iya. Sunod sa kay Bishop Buzon nga ining bulaton ang naangot man sa programa pastoral sang Diocese sang Bacolod nga nasandig sa Spirituality of Stewardship ukon ang kabuhing tinugyanan. Yaring bilog nga pahayag ni Bishop Buzon. Last August 18, 2020, in the meeting I convened with the COVID-19 Multi-Commission Technical Working Group and the Vicars Foreign, the need for the Diocese of Bacolod to make sense of the COVID-19 experience was expressed. It is in this meeting that the idea of the 40-day communal reflection was born. The body realized that as a diocese, the COVID-19 pandemic
should not be viewed solely as a crisis, but also as an opportunity for renewal. Thus, the diocese has devised this communal activity of inviting everyone to enter into a process of renewal using the eyes of faith. By participating in this exercise, one hopes to discover God's message in this trying time and consequently respond in faith. The diocese sees it providential that this process of renewal should happen as the Church celebrates the season of creation, which is the opportune time by which we are called to renew our relationship with God and all creation through repentance and rejoicing together in prayer and in action for our common home. Today, the 1st of September, the Holy Father declared as the World Day of Prayer for the Care of Creation and the start of the yearly observance of the season of creation. Thus, the diocese joins the Universal Church in answering the Holy Father's call for renewal. It is our hope that as a diocese, this 40-day program will truly be a time for prayerful reflection and action among our parishes and chaplaincies. Just as the number of 40 symbolizes a moment or a period of formation in the Bible, so will it be for us who are giving ourselves a sufficient amount of time to purify, to prepare, and to renew ourselves as new persons, as new families, and as a new people. This 40-day exercise is also geared to forming new habits toward integral formation through prayer and weekly prayers, fasting, and almsgiving. Moreover, this activity further reinforces the pastoral program of the Diocese of Bacolod, which calls us to live a spirituality of stewardship. Hopefully, the formation offered by this 40-day exercise will lead us to what Pope Francis calls as ecological conversion and integral ecology. In this regard, as our urgent and concrete response to the call of the time today, I'm launching the 40-day Communal Reflection to be observed in all parishes and chaplaincies in the Diocese of Bacolod. May God, who has begun the good work in us, bring it to completion. Amen. Amuyad to Adsum Balita. Amuyad tong tingog sang obispo sang Diocese sang Bacolod. Adsum Balita. Kaga sa iban nga balita, paggamit sang home quarantine pasokon HQP magasugod na sa buwas nga adlaw. Nagpagawa sang Executive Order number 58 si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga magapatuman sang home quarantine pass system kag mga check-up points sa paglimitar sa paggiho sa mga pumuluyo sa syudad. Subong man ang pagsulod kag pagwa sang mga indi pumuluyo sang syudad agud to mahagan-hagan ang paglaton sang virus. Ang Executive Order 2 sa HQP kag border control ang magasugod na nga ipatuman sa buwas nga adlaw, Setyembre 3 kag ini magatapos sa Setyembre 15. Istrikto naman nga ipatuman ang home quarantine sa mga nagaedad sang manubo sa 21 anyos kag lapaw sa 60 anyos. Subong man ang mga may komplikasyon, mahina ang resistensya, mayara na nga daan sa mga ginabatsa nga masakit, mga nagabusong kag sa mga persona nga nagatatap o kun kaupod sa balay sa mga ginhingambit. Exempted naman sa home quarantine ang mga opisyal kag empleyado sa gobyerno nga kinahanglan mag-report on-site sa ila trabaho, medical kag mga non-medical frontliners kag mga emergency responders, mga empleyado sang pribado nga sektor nga kinahanglan mag-report on-site sa mga opisina kag negosyo nga ginapanugutan sandig sa listahan sang National Interagency Task Force kag Department of Trade and Industry. Exempted man ang mga tag-iya sang negosyo, mga self-employed individual nga nagaserbisyo sa komunidad, mga persona kinahanglan sang medical nga atensyon kag mga nagapuyo nga isahanon nga miyembro sang vulnerable sector nga kinahanglan magbakal sang ila mga kinahanglanon.
Adsum Balita. Ang oras sa Dais Bacolod, alas 8:10 na. Kagangaton mga balita, ginadulong sa inyo sang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bacolod City, dumilian ang mga non-essential o kun leisure travels pakadto sa syudad, border checkups igapatuman. Inakabalita sa pagbalik sa inyong programa sa aga, Adsum Balita. Adsum Balita. Panginbulahan sa aton mga DYAF CMN Bacolod Partners. NIG Marketing, Ms. Ria Divilla Montelibano, Friends of Padre Pio Airport Subdivision, Mr. Antonio Cian, Reverend Father Angelo Ansula, Attorney Henrietta Vinco and family, RTN General Services, Mayor Jose Nadi Arceo, Municipality of Hinigaran. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mr. and Mrs. Rene Antones, Antones Lines, Little Children of the Divine Will, Our Lady of Peace and Good Voyage, Antipolo Pontevedra, Marivic Montilla, Miss Genevieve Gonzalez, Wilma Gonzalez, Mrs. Josephine Nagagor, Mrs. Bernadette Kalimpong, Architect Paul Celo and family, Mrs. Elizabeth Tulbo, Miss Ana Villarias, kag Mr. and Mrs. Benjamin and Veronica Macasa. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Asian Alcohol Corporation, Legion of Mary, Nuestra Señora de Fatima Cathedral Chapter, Maria Katrina and Kirk Simon Gimbal, Reverend Father Luan Torrefranca and Our Lady of Lourdes Parish, EMP, Reverend Father Jacob Segorola, Mr. Mario Graciano Bayoneda, ZFA Credit Corporation. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Susan Ingada and Children, Rolling Hills Memorial Chapels Incorporated, St. Jude Tadeus Parish, Mr. Nelson and Mrs. Susan Iscamilla and family, San Diego de Alcala Parish, University of Negros Occidental Recoletos, Mr. and Mrs. Dennis and Jazelda Madrigal, Empress Quality Printing Philippines Incorporated, Talisay City. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mrs. Heidi Alunan and family, Mr. Jaime Deriada, Mr. Roque Bonilla, Reverend Dave Ryan Treyes, Red Mahogany Lumber, Barangay Singkang Airport, Maria Rosario Sola, Myrna Dizabelle, Evelyn Totenko, Little Children of the Divine Will, Sumag Senecal Group, Little Children of the Divine Will, Redemptorist Senecal Group. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz ang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Jenny Icasas, Dr. Jovi Vergara and family, Mrs. Nenang Farales, Mrs. Zosette Santander and family, Grace Galingalao and family, David Panlilo, Grace and Ramon Peñalosa,
Miss Margie Kalumba, and Mr. William and Anna C. Kamatuoran. Adsum Balita. Pabalik sa inyo balitan, Adsum Balita Morning Edition. Iniala Godfather Roy Christian Azogon, kaupod gihapon si Miss Julie Gonzalez. Kagpadayon sa aton mga balita. Bacolod City iga dumilian na ang mga non-essential o kung mga leisure travels pakadto sa syudad. Border check-ups iga patuman. Sandig sa ehekutibo nga mando numero 58. Ang mga ginapahanugutan lamang nga makasulod ka makagwa sa syudad sa Bacolod amo ang mga masunod. Mga opisyal sang gobyerno, empleyado sang pribado nga sektor nga nagaubra sa syudad, mga tag-iya sa mga negosyo nga kinahanglanon nga magbantay sa ilang negosyo, mga naga-deliver sang panguna nga mga produkto kag necesidad kag iban pa nga mga kargamento, mga nagadulong sa material para sa proyekto sa konstruksyon, mga pasyente, mga estudyante, mga kinahanglan magtambong sa face-to-face nga klase sa higher education, mga kinahanglan magdungka sa syudad sa pagkadto sa iban nga banwa o konsyudad, kag mga miyembro sang voluntaryo nga grupo nga nagahikot sa mga humanitarian projects o kung naga-responde sa mga emerhensya. Ginadubilian ang mga non-essential o kung mga leisure travel sa syudad. Kinahanglan naman nga magpakita sa mga HQP nga may kalakip nga valid ID sa mga malls kag sentro sang komersyo. May tukod naman nga check-up points sa mga dulunan sang syudad humalin sa Setyembre 3 tubtob Setyembre 15. Adsum Balita. Kagkaangot naman nga balita, odd-even scheme sa home quarantine pass o kon HQP igapatuman sa gihapon. Nasaad man sa Executive Order number 58 nga ginpagawa sa Panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang mga home quarantine passes nga ginapahanugutan lamang sa mga natumod o kon specific nga mga inadlaw depende sa numero sang home quarantine pass. Ang mga nagauyat sang home quarantine passes nga nagatapos sa mga odd numbers o kon mga numero 1, 3, 5, 7, kag 9 ang igapahanugutan lamang nga makagwa sa ila puloy-an sa mga adlaw nga Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Samtang ang mga may HQP naman nga nagatapos sa mga numero 2, 4, 6, 8 kag 0 ang igapahanugutan naman nga makagwa sa mga adlaw sang Martes, Huwebes kag Sabado. Wala naman sa pinahagutan o kung igapahanugutan nga makagwa sa adlaw nga Domingo. Nagaysayoran lamang nga wala sang HQP holder nga makagwa kag hindi man magamit ang home quarantine pass sa adlaw sang Domingo. Adsum Balita. Para sa itong mga COVID-19 update, 30 ka mga positibo ka kaso sa COVID-19 ang nagdugang. Isa nagtaliwan sa siyudad sa Bacolod. Sandig sa datos sang Bacolod City Health Office, sang Setyembre 1 mayara sang 30 ka mga kaso sang COVID-19 ang nagdugang sa siyudad. Ang kabilugan nga numero sang kaso sang COVID-19 sa karon sa siyudad ang naglambot na sa 1,315. Sa kabilugan nga kaso 225 diri ang mga locally stranded individual kag mga overseas Filipino workers. Samtang 1,090 naman ang mga lokal nga impeksyon sang virus. 77 naman ang naka-record nga nag-ayo na sa masakit, kag ang recoveries ang yara sa 543. Isa naman ang dugang nga nagtaliwan sa masakit, kag ang kabilugan nga numero sa mga pasyente nga nagtaliwan ang sa karon 26 na. Ang mga aktibo nga kaso sa Bacolod sa karon ang yara sa 746. Adsum Balita. Ang oras natin sa Dice Bacolod, alas 8:19 na. Kag ining atong mga balita ginadulong sa inyo sang Bear Brand Powdered Milk Drink. Sa atong nga pagbalik, CBCP News, obispo ka mga kaparian sa Quezon nagpamatok sa proyekto nga planta sang coal. Inang balita kay iban pa sa pagbalik sa inyong programa sa aga. Adsum Balita. Adsum Balita. Just na lang ang beer brand.
Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Santa Helena Quasi Parish, Barangay Patikwi, Hinigaran. Reverend Father Brethren Rai Gamala, Miss Euphemia A. Cabarles and family. Reverend Father Samuel John Tanyoso, Mr. Michael and Mrs. Jovi Amodente Sergeant and family, and Bishop Emeritus Vicente M. Navarra, Doctor of Divinity. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Golden Food Park, Silay City. Mayor Neil Lizares, Thelma and Ana Marie Palermo and family. Bacolod City Water District. Attorney Hermilo Pauyon, Teresita Uy, Reverend Father Ruel Hundos, Congregation of Augustinian Missionaries of the Philippines, Cheryl and Jem. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Gardenia Centre, Mrs. Maria Luisa Tan, Monsignor Joy Jimera, Hetchanova family, Reverend Father Edwin Cadena, Right Side Services, Triple G, ATC Lending Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Arturo M. Canillas.
DYAF, CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Pabalik sa atong balitaan, Adsum Balita Morning Edition. Ang oras sa kahanginan, alas 8:26 na. Kini nga oras kinadulong sa inyong Bear Brand powdered milk drink. Kagkato kita sa mga detalye sang aton nabilin pa nga mga balita. Masobra sa 3,000 kag 4 kagatos nga mga kaso sang COVID-19 ang duga nga na-record sa pungsod Pilipinas. Nagsaka na sa 224,264 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ini matapos nga na-record sang Department of Health ang 3,438 tanan ka mga nagdugang nga kaso sang impeksyon. Ang Metro Manila naman sa gihapon ang may pinakamadamo nga nalista nga kaso sang COVID-19 sa 1,824. Ginsundan sang Laguna nga may 223, Cavite sa 184, Rizal sa 169 kag Batangas sa 126. Samtang ang kabilugan nga recoveries naman ang yara na sa 158,012 matapos nga 464 pa ka mga pasyente ang nakarecover sa masakit. 39 naman ka mga pasyente ang dugang nga nagtaliwan na bangod sa komplikasyon dulot sang COVID-19. Sa karon ang death toll sa Pilipinas ang yara na sa 3,597. Ang Pilipinas ang mayara sang 62,655 ka mga aktibo nga mga kaso nga sa karon nagapaidalom sa treatment ukon naka-quarantine. Adsum Balita. Kagyari ng latest sa simbahan sa Pilipinas, yari ang Adsum CBCP News. Obispo ka mga kaparian sa Quezon. Balita halin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP News. Obispo ka mga kaparian sa Quezon nagpamatok sa proyekto nga planta sang coal. Sa isa ka statement nagpahayag si Bishop Mel Ray Uy kag ang mga kaparian sang Diocese sang Lucena sa Quezon nga kinahanglan na nga iuntaton na ang operasyon sang coal power plants ini sa pagbulig nga maganhagan ang epekto sang climate change. Ang pagkanselar sang proyekto suno sa diocese ang isa ka pagpamatok man sa unjust or unsustainable kag carbon intensive practices o kung mga likoton nga nagatuga sang tuman kadamo nga carbon sa hangin. Ini suno sa diocese hindi lamang sa Quezon kundi sa bilog man nga pungsod. Ang diocese ang nagtumod sa mga power plants ang SMC Global Power Holdings nga igatukod sa banwa sang pagbilaw. Subong man ang pagtukod sang Meralco coal-fired plant sa banwa sang Atimonan. Balita halin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP News. Kagamuyan itong mga balita kada tipon sa bilog ng puwersa sang DYAF CMN Bacolod 1143 kHz sa inyo nga mga radyo para sa sining adlaw, Setyembre 2, Miyerkules. Iniolagad Father Roy Christian Izogon. Kag bantayan pang dugang nga mga detalye kag mga balita karon sa Adsum Balita Afternoon Edition ini si Julie Gonzalez. Serbisyo nga masaligan Dios ang aton dalangpan. Ini ang Adsum Balita. Adsum Balita. Ako si Maricel Andali.